Mapuso Rebelde nga grupo ginatudlo nga suspek sa massacre sa Himamaylan City, Negros Occidental base sa resulta sang imbestigasyon sang PTF-ELCAC. Yaring balita ang gitutukan ni Iling Pedreso nga live gikan sa Negros Occidental Provincial Capital. Lynn. Adrian, bangod sa nagluntad nga kinagamo sa nabukid nga bahin sang Himamaylan City, hugot sa karon nga ginabantayan sang militar kag kapulisan ang sitwasyon sa lugar. Ginpresentar sa Provincial Task Force to End Local Communist Armed Conflict ang resulta sang ila imbestigasyon sa pagpatay sa Pamilya Fausto sa Himamaylan City sa Negros Occidental. Kapin 15 kaarmado nga kalalakihan nga ginapahayag katapo sang rebelde nga grupo ang gintumod nga mga suspek. Ini ang base sa pahayag sa mga nauyatan nga mga testigo sang otoridad. First witness that we have, yun dun na na-identify natin yung mga suspects. So accordingly, more or less 50 are men and execute pagpatay sa atong mga victims. Nagpasalig naman ang militar nga hindi sila mag-untat tugtog madakpan ang mga suspetsado. That we will look for you, run after you, and definitely we will get you. The 3rd Infantry Division in all its might, yung lahat ng pwersa niya, is committed in finishing the tasks and completing the job. Buligan man sa LGU ang mga pamilya nga apektado sa mga kinagamo sa nabukid nga bahin sang syudad. Massive ang movement sang amon nga social service team kag ang city health team namon sa kabukiran, no. So on top of medical mission, dala na lang da mga mental health man nga mga concerns, mga psychological support. Ginakondena naman ni Negros Occidental Governor Eugenio Lacson ang iningasahi sang krimen. On behalf of the people of Negros Occidental, I strongly condemn the massacre in Sitio, Canquiling, Barangay Buenavista, Himamaylan City. Such brutality that threatens to destabilize our province and destroy the peace of our people has no place in our society. Samtang sunod naman sa human rights advocates sa lugar, may mga nakatudlo sa katapo sang militar nga may kahilabtanan ng mga ini sa krimen. None of the testimonies that we gather points to the NPA, but points to the circumstantial and witness accounts pinpointing elements of the 94th IB perpetrated the gruesome massacre. Una na iningagin panginwala sang militar. Adrian, nagpasalig sang suporta ang provincial government sa mga luyag magbalik sa sabak sang gobyerno. Magluwas sa cash assistance may livelihood program man nga igahatag sa mga ini bilang suporta. Adrian? Mapuso live gikan sa Negros Occidental Provincial Capital. Madam nga salamat, Iling Pedreso.